Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, Biyernes na kita. Biyernes na kita karon nga ari na kita sa petsa 25 na. Ay, petsa 24. Nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Hindi daw pagbur kay may ara no sang gina-check kita in a way sa aton sini nga mga ka-aksyon petsa 24 kita ha karon iyang Biyernes, and we are on the fourth day of or fourth Friday na ikaapat kita nga Biyernes sa nauna nga bulan karon nga 2020. Aksyon Hotline! Karon nga aga gina-welcome tanang aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang mga nagatutok na via Facebook Live, sa mga nagasunod na sa aton sini nga pagpangalagad ara man nagaupo ang iban sa YouTube kag sa aton sining nga website sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Bangod nga ang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang sa on-air, kundi dalaman sa online. Pwede na kita mabatian sa aton sining nga mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! And feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe. May available din ang chatroom nga pwede ninyo padalan sa inyong mga mensahe sa aton sining
Facebook Live. Magpadala lang dira sa inyo magkomentaryo, mga opinyon, kag reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Action Hotline. And aside from that, no, sa aton sining nga mga kaaksyon, pwede man kamo magkapadala sa inyong mga mensahe gamit naman ang inyong tagsa ka mga cellphone, ipadala lang ina sa aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Ginaopdan kita karon niya nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad ni aksyon Nelmar Madera sa technical side. No back up ta si aksyon Dorel Cabato kag aksyon JM Baikin. Action Hotline. Hindi na pag-agawa toy ang lover boy iyan ni aksyon Marlon Hinovia. Ang imo ya Tisoy kag amo na subong ang imo nga trademark diri sa Aksyon Radio Tisoy JM Baikin. Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangaragad. Nanong pila ka madalag ko nga talakayan ta karon na nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, i-update ko ni karon no, nanon yung tabo sa ano niyang Korea National yang dinala sa ini ang tambala naman, hindi lang tambala kundi nalamita pa, no, pati ang nalamita pa pati ang ining Halandumon Tower di sa Bacolod, way pagani matapos-tapos ni. No kadi malas ni sa Halandumon Tower sa Bacolod man. Action Hotline. Kay ining Korea National nga on board sa salakyan nila Ford Everest ambot nakatungging nga nagtalang ini siya mga dalan diri sa Bacolod ginawa nga one way ay nag-counterflow ang lain sang ulihi ambot na madaan guro na sang balansin niya kung basinan ho gakatulugan nanon tabo ati dito sa iya sumarurot sa tambala sa ginakayo nga Halandumon Tower sang Bacolod. Action Hotline. Tiling ko ba, damo nga daan na nga nang kontrobersiya, nang kontrobersyal nga daan ng Halandumon Tower, minungguan pa yasang Korea National. Ginbungguan pa yasang salakyan nga ginamaniyo sang Korea National, na ano ni sila yaman? Una sa balita. Una sa aksyon. Lantawon ta ko na nung investigation na kumusta sila to, kay kuno gindala sa hospital. Action Hotline. Sa headline number 2, ibalo naton ang ginahimo nga preventive measures sang provincial government kag city government o Bacolod. No, may isa ka case or may ginsuspitsuhan nga ti coronavirus, no, alin dito sa China, dito sa Aklan, pero lately ang balita daw sining aga daw negative man, pero mas mayo nga at least gabantay kita kay bisan sa ASF lamang ang task force pagsugod abinyo sa tuod lang ang Negros kag Bacolod among istikto compared to other provinces in the whole Philippines. Action Hotline. Yan lang tawon ta karon ng mga measures ginahimo, mga preventive measures sang natungdan nga maihinsya sang gobyerno. Action Alas 8:12 na Action Radio Philippine Standard Time kay pinapagid ka ma-update oy kagabi nagpulaw magkuha ka monitor nga nagbisita sa Presidente Digong Di, nag-attend private nga pagpadulong sa Bacolod, nag-attend sa birthday party galing kay narutong tabo do nagkulukanta malang kuno do ay man siya gani naka himo sang iya sining speech or basi wa ilang to makover sa media pero ti birthday mo sa matriarka o birthday diri sang Iloy sa mga Yanson siblings ti nag-attend mismo ang presidente kag iban nga mga opisyales sa matagas nga opisyales sang gobyerno. Action Hotline. Pare-baloon ta na, ari na yung patrol blaw, i-check naton. Patrol Report. Kung kita ka aksyon na Eden Abuso, si aksyon na Eden, abot anong oras ni siya kapuli kagabi, kay daw, las 12, nag-chat pa to sa iya sa group chat sa aksyon radio. Nga daw to pa siya sunod, aksyon Eden, kumusta ka na? Beautiful as ever. Bo. Kita ka mo gabi? Oo, nagbisa ko gani. Aba. Pero kadungan action na art no sang sinakuay man niya dito sa bahin sang El Fisher kay nagabot ang presidente sang Pilipinas
Diri naman niya sa may dalan Gatoslaw, Gonzaga. Naglugta din ng isa naman ka-aksidente, kundi total wreck gining isa ka Ford Everest nga salakyan. Nga Uy. ginamaneho, iya sang isa ka Korea national pa na action na art ha. Matapos, nga nabungguan niya ni ang 4.8 million pesos nga Halandomon Tower. Pila gani liwat? 4.8 million. Mahal, no? Mahal yun. Simo, para Abi ko simo, gani para ko lang tambala lang itong kita ko sa litrato. Premier, siguro naman, ang tambala lang ang kabayan, binungguan niya. Pati gid yung Halandumon Tower, binungguan na gid niya. Correct, Action Art. Meron kay dagi ipaliyog ta si Action JM no nga i-flash di sa aton nga screen kay gin palapitan tato kaina mo ang Halandumon Tower kay gin tan-aw taman kung ano gito ang damage. May nagkala guba gito yung Action Art ya kumbaga Tingano ka ni Pisa, 4.pila to, 4.8 na ang mention mo? Yes, Action Art. Yan mo to, do halo, gid siya bala sa sulod. Kaya makita mo da sa aton picture. Pero ang driver sini Action Art, amo ini si Shin In-1. Shin In-1, 46 anyos, taga Barangay Tangub, di siya Action na Art. Okay. Samtang ang sakay sini, amo naman niya, si Lee Song-yun. Lee Song-yun. Duwan Hindi sila Jet Action Li. Art. Hindi si Jet Li. Hindi. Kay Koreano niya mo. Utod ni Jet Li. Kahit no Chinese mo na si Jet Li. Si may utod lang siya yung lain niya. Lain. Oo, ti ako gani. May US citizen ko yung ano niya. Utod. US national citizen. No, US national citizen. Ano na yaman. Pero ti sunog kay Dali Tolentino Action Art. Bala dira na sila yan sa mga nagabaligya. Bala sigad Action Art. Lapit dira sa Halandumon Tower. Ti ginpamangkot siya kay na suno sa iya nagahagunos ining salakyan. Nga nag-counterflow pa sa Dalan Rizal. Kag ti pagsulod niya sa Dalan Rizal knowing one way na daan Action Art, nagliko pagid patuo Dalan Gatoslaw nga one way man. So Tambalon, sa San Juan siya nag-usoy? Posible Action na Art kay nakita naman Oo, siya kay kung sa Gatuslaw siya nag-ausoy, no need na para sa iya nga magliko nga mag-counterflow sa Rizal. Kaya tadlong gina ang Gatuslaw mo. Correct. No, kung alin sa Abisa Mall to sa 888, ang ambal to primero, alin sa 888, nag-usoy sa Dalan Gatuslaw, ti kung naktahon mo na dito ginamatupa sa Halandumon Tower, galing hindi ka na pwede magdiretso kay one way. Correct. Ang iya worst kay sa report mo, kung paglantaw, naghalin siya guro sa Kwan, San Juan. Base. Oo, dason gin, ang one way gin takla sa iya, gin counterflow niya. Worst, ang one way pagid siya Gatuslaw, gin counterflow niya pagid. Ang worst, ang tambala, kang Halandumon, gina-construct, binungguan pa. Yes, kasi kituyo, yung man Action Art mo nga mag-counterflow pagid sa Dalan Gonzaga, kaya from Gatuslaw, maliko to siya tani pawala. Amo man ang bulubudlay Action Art kay mga suno yes base sa report nga nakuha naton dito sa Police Station 1 mga 1:20. Pero ti suno sa sining nagabaligya Action Art malapit sa lugar sa aksidente. Mga alas 12:15 ti medyo laka ng salakyan. Do wala ni guro na notice nga wala aside from him, wala niya sa may gasolod kay kung taga Bacolod ka man lang yung Action Art kung mga katupad nga banwa kung syudad kabalo kaya nga one way na dira mo. Correct. Pero kay gabi na wala pa daan siguro kakita nga sign nga although nga kung sa ulong man ang Action Art ang Bacolod no need naman nga may sign siguro nga one way kay kabalo naman kita tanan nga one way na malang gidaya mo. That's why nga siya nagbunggo dito. Bisan pangayaw ka sa lugar, kay ari ka sa within the city, may mga application subong, i-on mo lang siya, tingog pa ni Catriona, graying gambalda mo, batian mo. Oo, may plano tani nga i-hire si JM, galing tinakasulod na sa Action Radio, mas mahal ang talent fee. Yung balon niya kangati, 500 meters away. Turn right. Nama mo na bla? Wala siguro Action Art kiti although suno sa posible Action Art kuan na siya gali ang ngalan ni ambot i-check ko lang sa imo
in one scene. In one. Scene in one lang ang nakuha ta action art dito sa kapulisan. Kay ang nabutang di may kuan di kilala tagid blasing niya in one scene nga ngalan niya kag student coordinator sang Korean school. Ako Ahay. posible action art dugay madugay na magidi sila ang sakyan Ba siguro galing kati may tendency na mo lain na kun adlaw nga makita mo nga may kadalagan nga mga dipasay nga salakyan makambal ka op dai lang nga do sala ning akon sudlan basi ko nakuha niya lang basi na waya lang madiparahan blang nga hindi gali amon ang ginauso nga dalan. Correct. Kay suno man sa investigator action art ko understand syempre hindi taman niya ma-directly interview gid pero sang naistorya ta kay na. Okay. Ang salakyan ni action art na rehistro man ni sa Korea National niya man nga asawa. Pero usually may driver ini sila. Kag si Lee Sung-yo ni bala ang isang nagapungko sa front seat ang upod niya bisita na kuno action art that's why posible nga ginlagaw-lagaw niya diguro sa syudad sang Bacolod pero amo to na wrong turn siya kung baga gindala sila dahil sa ospital ang ining duwa ko Korea National pero outpatient lang man action art kay nakaangkon sila sang menor nga kapilasan ang salakyan karon ara sa kustodiya sang police station 1 kagintan out ato kaginusisa ta kay action art medyo baskog gid man ang impact bangod nga ang airbag nagwa action art bala sa iya di ba usually ang nakita tatong airbag sang Everest ara sa sulod sang Manibela ara to nagwa na kumbaga na amo tong isa sa na-activate gid gali na-activate gid bangon sa impact hindi man na siya actually hindi na mag-activate ang emotion nga kwan sina kun hindi ang impact mo hinay na kun hintok lang bla. Correct action art duwa gid to both sa driver side kag sa passenger seat kumbaga ang airbag niya nagguwagid ng airbag ang iya to nga atubangan action art kung makita mo sa picture ta gupi giniya ang atubangan okay nakita ko sa picture mo ginpadala di uy nano ini do kundi do may design nga daw ang ginimo lang hurmahan ang iron ang galvanized iron bla kun sin kun tawgon sa aton sa uma. Do ko diya mo nang design do gabawod-bawod. Correct. Nanong tabo ni man nga do nabuslot gini ho naglusot sa piyak. Kabalo action art wala labot da di ba may sa Halandumon Tower subong may ara da subong barikada mo. Barikada. May barikada tapos may ara pag ginabala sa mga steel pole na bala action art. Ay hindi ni kawayan? Hindi action art. Oh. May makita ano man, bago lang kuguro kubugtaw ko inato, ginayimutaran ko sunano ning tambala ni kawayan. Hindi galing ni wala kawayan. labot sang tambala nga kawayan, action art. Ara ba lang sa palibot? Oo. Kaya may steel pole, ara may stripe nga black kag yellow. Ting ara da sa palibot, action art, nagkalatumba, giniti made of semento ni daan. Ti amo ning una niya nga nabungguan ni kay before ka action art makabunggo gid bala sa circle da sa base sa Halandumon Tower. May ara na sang mga mga pole di bala nga gagmay. Tinagkalatumba gito yung action art amo nang posible man sa rason nga nagkalagupi gining atubang sang salakyan. Pero ang tambala yung action art yung mga kawayan niya. Uy, na kwan siya, nautod si Action Eden abuso. Action Hotline. Balikan ta ang patrol kay damo ganing gasiling na tae. Kung way pa sa pagbunggo sang Koreano ni way may baluan nga may halo gali way unod ang ay sadya ini. Nano man to yang waya guro makwan matalupangdan ang pagliko niya bala ang laom niya basi kuan Luzuriaga Street to nga nagdiretso sa Action Eden. Yes, action art. Kung makita mo da, kung i-zoom in mo ni bala action art, ang picturean ta nga nabuslot ni nga Halandumon Tower. May makita kitang nipis kaayo, no? Nga kabilya. Kag, basi, may posible, may steel bar, di bala action art, no? As foundation. Pero may mga makita, kita nga gagmay kayo, do mga isa ka inch guro or half inch ni nga mga
kabilya nga sa sulod, pero kung lantawon mo action art, hollow lang gid sa sulod mo. Kung baga hindi bala pure foundation gid nga pagbunggo niya may another layer pa sang semento, pero ti pagbunggo niya action art, hollow gid ya sa sulod. Ti ang sa dalo man gani. Nadiskubrihan nga halo gali ang tower. Mhm. Amo na iyang balita gid siling sa kilala ko, siling sa Maninoy kundi siling niya may scaffolding pa kay ginakay-una for 6 months. Ang balita actually di amo ni siya ang nadiskubrihan nga may buho na daman abi ko sulid na siya. Amo man ang abi sa tanan action art. Kay kung solid ni siya supposed to be, do gas-gas lang ning gwa niya. Kay Masungi lang sa lakyan mo, hindi mo na iya guro malitikin ba no kung may mauklab yung mga gamay na nga portion because of the posible. impact. Yes, pagbunggo mo da, kung baga first layer lang na mo, gas-gas lang na kung baga ang makita mo dira kay sa sulod, may another layer naman sa semento. Pero sa Bugoy gani ni nga akong Maninoy yung nag-texto sila nga actually ginungod niya to para makita sila nga daw may corruption na sa pag-ubra. Amo ni subong ang balantayan kag ang question man action art. Hindi Kung guro to paano pangayaw tong Koreano. Actually may ka-coordinate sa aton di nga kung tani sila ko ba si pwede ta may istorya to ang Koreano. Kaya doon nakagawa naman mo English Academy tupad na sa isa ka call center dito nagali sila. Ang saway ako nun, hindi pa gusto ipa-istorya partida kay wala ka balo. Way paguros lakbalo nga naglaptan sa social media. Ay, diba, suslano siguro nga. action arte, pero ang suno to gani sa istorya ta kaina sa police station 1, nag-apas lang ning asawa mo kay ang asawa ya medyo hapos bala istoryahon kay medyo nagkitay ka mo fluent sa na asawa English. yagid man? Action art. Nagkitay ka mo sa asawa na kay na? Wala action art kay kagabi ni ginapas lang siya sa iyang asawa ni mo Okay. kung sa sino nakarehistro ang salakyan. Kay ang driver ni mismo nga ang Korean National Gid medyo nabudlayan siya action art mag-istorya gid bala although nga Okay. English man. Pero that's why nga ginapas man siya sang iyang asawa. Naong pala mangkutanon man di action art sang tanan nagapamangkot bala sa comment ta sa aton sa Facebook kung paano ni kung papalan lang ning buho ni o kung isla naman isang panibag-o ni nga sa piyak di nga side nga kabudlay man ni guro action art kung daw tapal-tapalan lang nila no but kung paano ni kayuhon pero base Ang pag-intindi ko kung kayuhon gimana nila ano man ihampulan naman liwat ko na boslot na na action art. Oo. It's either nga hampulan lang nila ang nabuslot kay kayoon lang Okay. lang ang nakrack o kung ang piyak na side totally nga i-rehash o kung i-rehabilitate gid bala action art. Oo. Amo na ang pamangkot kay basi subong na talana man subong adlaw nga makigistorya man ining Kay sa mga building ang term nga ginagamit sa mga engineers pero kay engineer Bernie Villacanas kuan ang panawag nila retrofitting. Sa building na iya, at least dumatahom siya kag daw makalagas siya abi sa required subong nga kinahanglan amo nang himuon mo sa building mo. Ti niya kay way pagani matapos niya lang niya balon mo i-retrofit o kun i-reconstruct mo na siya kay way pagani matapos. Another meal naman akong Meal? meal lang Meal. Oo. Pero wala ta kabalo. Ang meal galing na iya, milyon na iya gurong imo, hindi na kay libo. Milyones. Milyones. Oo, di mo man action art do, makontrol ba lang mga komento, especially sang Natural kay hindi na iya kwarta sa kung sino lang nga tao, da kwarta na siya, gaginpain, halin ina sa pundo, sa syudad sa Bacolod, ginpain para patahom sang Halandomon Tower. Okay? Oo, Tinasol ginsungay sang Everest na diskubrihan nga halo naman o may nabusdik ang tiyan niya abi. Ano ni magikapulan lang abi kuya gani konsulid na mo. Amo man ang abi sang tanan di bala action art kay nga amo na pamangkot nila nga gidbing naglambot gid sa 4.8 million pesos. Pero amo nang ngambal sang iban nga ba si pure siyang solid nga semento. Pero ito sa subong
Bangod niya, ang iba nga gambal, budo ka blessing in disguise. Yang nga nabunggo to ang salakyan kay subong ti na disbrihan nga halo gid sa sulod action art. Okay. Kaga nipis pa sang iban nga kabilya no nga gigamit. Sige, kay ipa-check tala na karon kay Action Dale kung ang pag-insindi ko may kontraktor na siya, ano nga amo na nagatapos. Ti pa-explicar na niliwat either siguro sa City Engineer's Office, nga mo naman, why nila gin-check na, nga mo nagali ka, I mean, amo giman ang design sina, nga halo na da, ano man? Correct, action art. Kiti, although nga ara na siya sa tunga, makita siya sang mga pumuluyo, nga ginabuild na siya. Pero kung madumduman, tagin tabunan na di bala action art. Correct, kintabunan na gani, ibutangan na sang lipod, nga hindi mo gani makita kung gaanong tao sulod da. Correct. Kaya man action art nang tinatala naman to posible nga mag-istorya maning nga pamilya sang Korea National sa talatapan man akon sa lokal nga panguluhan diri sa syudad sang Bacolod. Ang aksidente hindi ta na iya mapulong Action Eden. Any time of the day pwede may maaksidente bisan diin mga dalanon sa Bacolod. Galing kay ari lang ang balita di subong nga amunisyado kagabok sang ginakayo nga Kalandumon Tower nga halo. Amo na iya ang balita da subong. Correct, action art. Kabalo naman Ginpalapitan mo gid, ginimutaran mo gid, sus naglusot gigi agali iya, nabuslot. Bala nabuslot gid action art. Ito po bala gid yang kanipis gid bala. Ti ba si mahal na iyang nipis gani? Basi man Ti urtot na lang ang eksplikasyon man. Kay do nga yan kaman mag-explikar kay do Koreana ka na ng itsura mo iya. Ano kalayo gid? Mongolian ko. Nagkitay ka mo gabi ito, papa mo? Nagbisa ko gani. Ay, sus. Daway gid sa kambal gabi no? Oo, kay nag-dance lang siya sa sulod, guro Wow. Ti nakapoy pa to siya action art. Kay halin pa to siya daan sa Tacloban, Leyte. Ha? Ti pag-abot to, pangita niya ko dayon. Ha? Pangita niya ko dayon. Gabi Within ba? ang anak ko man. Pero action art, kagina, alas 4 naman sang agahon, nag-pull out man si Presidente Rodrigo Duterte. Halin man sa El Fisher Hotel, kag we don't know naman sang whereabouts niya, kung diin siya nagdiretso. Why man significante actually, no? Why iba lo may meeting bala siya sa mga city officials, provincial officials, officials ng police, kaya ari di halin sa regional director mo? Yes, kompleto action art, ara si RD Pamuspusan, si PD Valero, si City Piñas, kompleto action art. Sige, Action Eden, salamat. Balitalin sa patrol, ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Patrol Report. Salamat kid Action Eden Abuso. Now, may mga litrato nga nakuha ang patrol. Hindi ko yung galing makapalawod subong kung nga amon ang natabo. Nga ang kanipis, kag nga ang nabungguan, nawasak kay ang akon gina-expect bala nga ining Halandomon Tower solid siya nga ang simento ang foundation sa lalo mas pa ibabaw solido siling ko nga halo sa sulod man nanong tabo amo giman ang design sina Action Hotline. tikinang lanon naton ang explanation coming from the contractor and the city engineer's office. Kay ini pa ni bago naman ning ang balita diya sumunga nga nabuslot na nga may nga kanipis no nga nagguluwa na to ang simentasyon nga daw anong guwas ni do kapigaw. Action Hotline. Ti galing iyan asang eksperto kag technicalities mo technical people ang maka-explicar sina. Galing di mo malikawan nga siyempre makomento ang tao, kadaw kay nila ang mga poste ganing ginabutang na skilidalan lang iya ka DPWH, may aksidente ganin, hindi gani madali-dali kalatumba inakang mabusde. Action Hotline. Now ngayon na aperti pagkabako o mga dalagko, mga salakyan nagkaka-aksidente kung kaisa. Ay sos, morning lang, siningya ba kundi sa Koreano, wine discover ba? No, ang Halandomon Tower, silang may paring basti, girhin. Nya basi kung tapalan na pare, basi 2M naman inang budget. Uy, ambota? Action Hotline. Puerte, no?
mas bakod pa ang salakyan, may unod pa hindi pahalo, 1 million lang sobra, ang postiya halo nga 4M, ay kalain. Action Hotline. Anybody dira sa city, please explikan nyo ni. Okay, para may maluan man sa makulod nun, kag may maluan ta kunan no exactly. No, good AM, mga tubo na ang ila tambala hindi kawayan. Halo na action art kay 0.8 lang na ang nagasto ang 4M ara sa Ay gali. Purti ba? Action Hotline. Amo na siyang rason, pero hindi ko anay magpanguna. Atagan sina Chimpuning City to explain. No, kagang kontraktor, nga na muna natabo. Abot na tapagrabing impact sang salakyan nga nagbunggo. Tinga halo. Ang pamangkot, ngaway unod nga simento. Nga nabusdik gid, nabuslot gid. Ay, hindi pwede nga naglitik lang kutani o kon para mambaltaman nga pag-on. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita
kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsay na nung kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Report. Time alas 8:47. Ay, good morning gali kay paring Richard Rivera. Now, paring Richard, how are you? Bukdugay lang kita nga way nakakita ay ba? Action Hotline. Nya ko na ko sa Koreano, mapapreskon ko. Kag ihambal, nga instrumento lang ako. Kay kon wala ko mabungguan, wala madiskubrihan nga halo ang tower. 4.8. Ara gid man karma. Hehehe. Bohihihi. Action Hotline. Ay sadya ini. Na nung ang tanan subong nga nagaguluwa sa akon di sa feed ko bala ang sa alin sa Facebook. Reaction party lang sa Landumon Tower tanang kadamo-damo gid ako. Action Hotline. Madam Oyen Colmenares, good morning. Sir John Rinel Sustinto sa Police Station 5, good morning. Araman si paring Gerson Ruiz, Roger Perpas, Joseph Pacifico, Madam Heaven, Radix Lambot, oy bro, kumusta ka na da? Florami Bakuli, Nad Forsky, Dan Islapor, morning. Joy Archibal Landero, may agaman. Action Hotline. Siling ni Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Monitor your program, especially to Malaka family. Thanks a lot, God bless, and
more power. Mary Grace Eugenio Fermin ka monitor man. Siling ni Garth Cacnio. Amo gid ni ang insakto nga Halandomon Tower. Halandomon gid ni sa nakabunggo hasta mientras sa iya kabuhi may namungguan siya nga halo nga landmark sa Bacolod nga nagabili 4.8 million. Handumonta na lang nga sa aton syudad may administrasyon nga nagpatindog sang halo nga landmark nga nagabili man sang 4.8 million. Action Hotline. Si Garth Cacnio, ginabasa ko ni aran na sa page sa Ason Radio Bacolod. Billy Edward Locsin, niya grabing ganansya. No? Wala kali mabusan niya siminto sulod. Sagwa lang daw, gin rapingan lang sagwa. Kagin siminto. Grabing mga reaksyon, no? Nakastilya, nagamonitor man kami di. In a way, do hindi maginiya concern sa probinsya, pero tuod, no? Anong tabo si Liman? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. But kakita na ni sa sang litrato. Councilor, morning. Mayong aga, Sir Art, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga. Oo. Bo aksidente na ano man to yung kagabi nga na kay na sa gagawon. Aksidente na bungguan bala sir ang aton nga Halandomon Tower. Kabalok na? Bago lang, pagbukad ko sang aton nga cellphone, viral na nga mga pagbunggo, nakita tang picture. Balo ka, Sir Art, halin pa sang una, isa ako sa nag-aoponer sang among pagtukod sang among tore kay tungod nga ang pagtukod ina nila amoy nibla siling nila nga kuno ang charter anniversary hindi October 19 kundi June 18 na. Okay. So amo ina kamuna kun nga asa June 18 ina nila ginabrihan, gininaugurar kag ginpasiga. Si sugod pa lang niya wala na akos na iya upod kag nagasang-ayon sang amo nga project. Okay. Commemoration ina of the changing of the charter anniversary from October 19 to June 18. Well, galing kayo tapos naman yung ganing issue kay ti damo naman nag-ideya sina may nagbululig naman sa Congress nga daw ginliwat na. Pero ang ako lang niya, sir, siling ko nga nakibot ni kubla, siling ko nga nabusdik, naguba, ini nga daw kahalo, ay gali unod si Minto sulod, sir? Yes, ti erin pa sang sugod, amo na ang duwa-duwa sang aton nga mga pumuluyo. But silingon that clear reminder na ang sa ginatawag naton nga korupsyon. Ti mo na insakto na halo, substandard, barato, pro ang ginula nga pondo sobra 4.8 million pesos. Sobra gali 4.8? Yes. Abi kuya kung 4.8 ang allocation or budget allocation sila. Ay sobra-sobra da po dira na siya na yon. Puti biskan pa gani ang pag estimar abin naton nga sa mga tao da nga biskan tangkason mo na kag solid ina ang ina nga tower biskan tangkas-tangkason na naton pila ka semento hindi ka makapaubos siling ko sang amo na kadako nga pundo. Nang semento bla wala na ya kuan wala na gani siling binaton nga may balas bato da. Tangkason mo lang semento pila ka bags hindi ka makapaubos sa amo na kaayo kadako nga pundo. So siling ko man base balakon dala ni sa disenyo nga gin amo na ang ilas naging patindog kay ti ko may aksidente, hindi ka matamaan? Hindi man. Hindi ko no? Hindi magaling balido ka rason, no? Yung mga ti amo ng design sina mo? Hindi man. Pati kay kung anong dapat ya, kung anong pila ka, kadako nga pundong ibutang mo, amo matuntani yung pundong ibutang mo da. Ti basi mahal nga siminto na sir, ba siling ko nagbalik na magkitaliwat sa Landumon, siling ko natapos na taning issue, doon nalimtan na lang tani na mo? Nadumduman mo sir, right, nga ang suga siling nila 800,000. Suga? Suga alo na. Hindi nagpagawa ni sila detailed.
Project cost. Ang 800,000, 3 ka bulan pag siyang nagaginabrihan nila, ginapunder. Napunder ang suga. Hindi ba? Kaya mo na naton ko nga may mga scaffolding sinada, kaya tungod nga ang suga sa ibabaw, pundido mo. So, but ang lightings alone is already 800,000, pero after 3 months, napunder. Amoy na damo sinada sila nga sa labdon kay at least na pamatudan subo nga halo galin na substandard ang materials. Pero ka hindi kita magtingala sina Sir Art kay ang pinakamapos nga plano kag ang pinakamapos nga bara kuan pundo amoy ni nga mga edipisyo mo. Amoy ni mga monumento, Coliseum, gymnasium, Pero hindi naman ay guro pwedeng bangod galing nga mo ng practice nga daw dira ginakuhaan pundo nga ano man ang purpose funds intended for easiest way to steal public funds Sa prangka na sigulan nun. Galing kay hindi niya pwede na subong bo araw-araw ito naman nga. Sira tulatan nyo pagkatapos ang Coliseum. 800 million inaangang ngaton nga budget sinada. Daway pa man ay ang Coliseum. Amo pa ng balantayan. Tapos ako Diyos ko, hindi nila pagsundon sinisir sa kwan, kung madayon gimana, hindi nila pag-isunod nila sa halandumon, kay kabalo ka may mga linog sa mga baskog. Tabuan karon na yung hinampang, nakamarusdak na mano kita. At the early onset, ang Coliseum, halogid man na. Galing. Pero pag-unon mo na yung pag-ubra, ngayon ang bangod sa mga nagagaluluntad sa mga kalamidad, at least, pag-una siya ngayon na makastand siya if in case na huwag kita kapangayo may mga traidya, may mga kalamidad, emergency katulad sini? 800 million? Oo. At the kuan pa lang nga daan, pag aboy mo pa lang nga daan, sang amo na kadako nga budget for a Coliseum, siling ko, dako ang palapaw. Hindi pa tagaling subong kambal siya na, kaya huwag pa man masugdan, karoon ang balon nila nga kabanse, man niya sinyo. Tidiri lang daan na yung councilor, mayo ko si mo, parti siya lang dumon ni, anong sarang mahimo, taniman? Tilawan ta, tibalo ka, common knowledge ina, Tikon naton, pag idinabi pa si saon sa sanggunyan paglungsod, kaklaro, I think, ang netizen siguro, mayo, nga mga tagaan na nila, explanation. Oo, mayo guro na siya makakadto ka man tubla kang ma-check kasi lang ko ba si ilipdan naman na liwat kada sunod laway na ng buho. Sa picture ka klaro kayo buslot. At hindi pero mayo gikon ikaw kakadto to kang magambal ngati ako niya litrato. Yes sir, I will do that. Ako na ang ginayo sa aton. Dason hikapikapon mo to kun daw pag-on man. Yes, okay. Ginatagan ta pa kay mo obra. Pero anyway, ibaloon ta na ako na ng explanation nila. Siling ko ba si ginungod blato niya gin-design. Nga hindi lang pagpag-unon, parang kung may ma-aksidente da, hindi dali-dali ma-disgrasyado amo na bla. Hindi guro sir, ano? Wala, layo kayo. Ginbutangan mo ganin na palibot da sang tubo, kagin palibutan mo pagidla siminto. Why labot nga na punder na galing suga na, ti subong na-diskubrihan pagid nga halo. Yes. Yes. Ngay na ano maning sos. That will eventually become the symbol of corruption in government. Halang tumungid man siya tood. Galing kiti amo na bala? Dapat kung may amo man ng violation, dapat ani may manabat no kung sino ang dapat nga manabat. Yes. Ulaton ta ang eksplikasyon naman sa aton nga City Engineer's Office. Okay. Tigigin justify. Sino ganing kontraktor na, sir? Ha? Sinong kontraktor gani na da? Wala gid bala ko yung idea. Ay sus. Oo. Ay why kan lagin pabalo na da? Oo, nagatubang na da sa kag nag-explain na da ang amon City Engineer's Office. Ay. Oo. Ati sige. Yes sir. So, gilang kita viral naman. Dapat i-explikagid na nila kung nga amon na. Sige. Pero okay na to ya. Atong, by the way, isingit ko lang ni. Atong ginpass mo nga resolution lang nga request ka tani nga may sugilanon ka mo kay Colonel Binyas kay Lieutenant Colonel Espinido. Galing kay
do may lain man to nga punto nga ginraise si Councilor Novero, no? Ngayon lang man to tani ni Councilor Novero nga abi pagi yon ikwanta tagaan ta pribilehiyo siyang mayor. Paagi sa aton ipaagi hindi aton bi wala tuntang sulat ni mayor state, but then again we need to understand, sir, nga ang SPIA is an independent body. Pwede gid kami makapa-imbitar sa ila. Okay. Kag in fact tungod nga executive meeting ini imbitahon niya namon si mayor. Dasan ko niyang panglungsod will invite the mayor to join us in that said closed door executive meeting. Okay. So hindi ya silingaw laton pa yan namon ng mayor. But yung mayor ya silinta may prerogative man na siya kag may power man na siya nga imbitahon man ang aton kapulisan ko on our own. May ara man kita ya diretso kay nga ang tinutuyo ini din namon, Sir Art, nga gusto namon imbitaron si Lieutenant Colonel Espinido kag si Colonel Henry Binyas kay tungod nga gusto namon buligan sila in a form of support, crafting ordinances or okay, formulating policies. Aha. Di maubra sila ang sangguniang panglungsod, not the executive. Correct. Pero kung correct. gusto yan ni Mayor mag-attend, imbitado ang aton nga Mayor. Sige, sige. On that note, Councilor, salamat, Gid. Madamong salamat, Sir At, kag mayong aga. Action Hotline. Siling nilong Ed Gulmatico, siling good AM. Sang ginaobra ang Halandumon Tower, totally enclosed ina. Yes, nakita man nato na nga ginsiraduhan nila da. Base may ginhulog dira nga mga nuggets of gold sa halo nga mga haligi. Amo na ina siguro nga nag 4.8 million pesos bilis ang tower. Yati may ara na da mo na. Siling ko nung basi bala siling ko nga sang text mo basi magtalikod karon da ang taga city engineers kag contractor basi pati nga ligid kalkalon karon ko mga tawo bla. Hotline. Why hindi ang kay nung lang to ha? Why niya sigurado nga may gold ang butang sa ligid ha? Nya mariit na da kay may tamawo na da ginpalin nila wala nila gindagaan. Duha ka itom nga baboy gin-convert nila sa lechon. Nangakig ang mga tamawo. Ay kalain, may tamawo ang tower. Action Hotline. Bugoy pag ining isang amigo ko niyo. Ay, niya may kwanda, may tamawo. May tamawo, kay star ko no Action JM. Di ka maglabay gilid sa tower, ha? Action Hotline. Pero seriously, this is a government fund, no? This is a government fund nga ang tawo may diretso nga may baluan. Nano exactly natabo sini nga mo ni man nga halo ini daw parehas ang kanta nga kun akon madumduman Halandumon Tower sa Bacolod daw malupok ang akong dughan. Dugangan panganabungguan kag liwat ibadjitan bulsa sang bayan ang magisi. Ay kalain ginimo iya kanta ho. Action Hotline. Damo ginabalaan bala mga listeners ta. Anyway, salamat gid sa inyo sa mga nagapadala sa mensahe dire. Pero tamo na ulaton naton no, sa taga City Engineers Office, please explicar nyo man ni para maintindihan ka publiko para nga hindi malabot sa punto nga isubungo kadamo sang re-react. Si Philip Libuon nya gudi Maxon Art may purpose na nga ginhalo kay dira nga panago ang Avengers. Ay kalain Avengers kagamay malang to sang halo. Si Dahok na Avengers sa Action JM. Sino nga ni mga Avengers? Amo ni sila ni Captain Americano. Dira sila ka panago gali. Si Dahok upon na sila. Si inang kasigang matayo lang may lugar may buho. Iron Man. Sino pagid ati amo na guro ba si gituod manginda ko anong buho dapat kigos na kidamo sila na mo no. Action Hotline. Damo si Philip Libuon niya ang nag-comment. Nya good morning. Sang pag-ubra na sa Halandumon Tower, grabing tabon nila. Bisan ko ring hindi kasulod gali may ginahukos-pukos. Hukos-pukos yung panawag niya. Na maarisi kung wala na bungguan sang Koreano, wala na
wala na hublasan ang Bacolod. At iya na iya ni Hernani Cloud Salvacion Diggs. Cecilia Sumadhay niya, Good Morning Action Radio. Greetings niya. No, si Mama Silya kuno sa Kalyen na Lagon sa La Castellana nga monitor. Thank you gida. Reggie Valencia Tilanas. Monitor lang kami di Bender Boys sa Villamonte. Kung halo ang sulod na pareho gali isang ginpatukod ni Cayetano nga quadron tong kaldero worth 55 million. Okay? Atong sang kwan gali ito, sang SEA Games, no? Sakit dyan kadlaw sa komento. Basahan nyo lang mga komentaryo daw, kay hindi ko man kilala ang iban nga naga-comment yun. Rex Ramos Jr., Martin Gonzalez, Jens Flores, BFE, Lewis Matt, gamonitor man, Rans UMBA. Si Sir Fred Trahiras Jr., sa Davao na ni siya subong, no? The Provincial Fire Marshal of Davao. Paring Aladin Bigafria de Yes Salas. Morning pareha. Abigail Sirios. Serna Pamplona Las Piñas. Ariel Kayanan. Si retired Colonel Placido Hintulio. Niya happy fiesta sa aton Banwabaw. Enjoy lang na sa lubay-lubay. Colonel, basi makakadto ka, didala na lang pasayan. Doon kalayo, madakayakson ni Eric sa akon magkadto man. Why na bilab ang mayor no da sa amon di sa Action Radio? Nga doon kami ginimbitar sa lubay-lubay naman. Ay, paring Dennis ni Pales. Kasi unang si Action Eric na saligan sa lubay-lubay da eh. Si Bowie Jolingo, Manit Poblador, si Sir Roger Montalvo, Araman John Rolin Marfil, Joffrey Piliado, Tic-Tac Villanueva. Attorney, kumusta na? Nelda C. Guansi, Kim Shastris, Sir Elry Dutilios. Bago monitor siya balay ito. Joby Sanso Ablero, Morning Man, Hanilin Himina. Toto Reynald Orbisayan, kag Kairski Hadji Hakim. Uy, grabing pilido ya. Richelle Arsenio Cobol, morning kay Edwin Muya Delgado. Paring Edwin, dira sa provincial capital. Good morning. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Live. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo
balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
balita, banat, huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Okay na ko galing tiyempo. Pero ang ACS Millones 2020, di ka mo magkalipat ha. Hingagaw ka mo para sa first gid nga promo week, January 27 to February 7 nga duration. Kaya ang draw date sina will be on February 8, no? Ang first promo week. Now, ti sa mga kaksyon ta familiar naman kamuya kung paano mag-entra sa mga promo. Kay simple malang ni kapisan lang ang inyong kapital. Magsulat sa ngalan nyo sa piece of paper, ang complete nga ngalan, edad, address, contact number, kag perma. Simple lang mo. Kag ibutang inyo promo sa isa ka legal sized envelope, puti may ara kis ang nag-insister gid sila nga ti pwede malanggro any envelope ti pro bastang nabutang da iya sa sulod ang inyo promo isulod din sa legal sized envelope. Ibutang ang promo title ACS Millones 2020, ang proof of purchase nga ginusar, kag ang MBC station nga inyo gin hulugan, no? Damo diri ang pwede ninyo magamit as a proof of purchase katulad sang Unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, Shield bath soap, kag Smart dishwashing pwede, kag White Rose Kojic whitening soap. Pwede nyo na magamit as POP. Kung gusto nyo may baluan gid ang mga kuan sina, no, mga ang iyagid balang kadamuon kag ang specific nga POP nga pwede no gamiton, please pwede ka mo magkakadto diri sa istasyon, hindi ka na bisitahi lang sa online kay available ina no nga mga data. Tandaan na kay may tsansa ka nga maging instant milyonaryo sa sining nga promo ang grand draw pati gayonon May 15, 2020. Why na ta time galing sa aton pagpangalagad Inday Blasa, Aksyon Radio man sa gihapon, no? Dira gali sa La Carlota, no? La Carlota City PNP, no less than Police Major Romeo Vargas. Sir, why ka pa ma-promote Lieutenant Colonel as of now? Action Hotline! Sininga kuhan ba di samon, fiesta di Action Art, ba? Pariyo magli sa Banwa Kutos Kawayan, no? Happy Fiesta sa Tagala Carlota. Gapang-imbitar to si Police Major Romeo Vargas. Action Hotline! Galing daw ay kita chance siya makagwa di sara, no? Mo gini permi ang masakit. Sige, ang iban hindi ko malabutan, pasensya gid kay Kagawad Melchor Baruca Rumbinis. Dira sa area sang Hinubaan, good morning, no? Good morning, thank you for listening. Action Hotline! Ang akon lang panugyan sa inyo, ang ginarekomendar ko lang sa magka-aksyon taring Dr. Alfred's Mangustin Choco, no? Ang Dr. Alfred's Mangustin Choco, damo flavanols. Ano ang flavanols? Ang flavanols nagabulig ini para nga magnami ang flow o ang daaloy bala
sa supply sang dugo, oxygen, pakadto sa utok, tada, nga mo na magpanami sa aton kondisyon, no? So, ano pang ginapangita niyo? Layo ka sa ginatawag nga Alzheimer's disease, ang pagkamalipaton. Sa mga estudyante, mapamatud-an nga magkabulig gid sa mga nag-eskwela. Kaya naganami ang performance nila. So, ano pang ginapangita niyo? Dr. Alfred's Mangosteen Choco. May mangosteen ka na, may chocolate ka pa. Kombinasyon na nga maayogin hindi lang sa kabataan, kundi pati na sa may mga edad man. Action Hotline. Ayosa, hindi ko malabutan pasensya gida kay Annalie Bautista, kay paring Jeffrey Shokono, pare, musta ka na? Daisy Binyumingan, good morning man kay Sir Ruben Lugarta sa IUSA, Bro Jo Marie Stupa Sr., Joy Chavez, Flora Mi Bacoli, Action Art morning, happy birthday lang sa bano ko Junil Mirasul. Oy, kuhan ka birthday ka ni banahon mo. Sige. Kuhan kita, no? Happy birthday, Gid, and more birthdays to come, no? Sa iya bana ko na. Junel Mirasol. Happy birthday. Action Hotline. When at a time, diri sa aton sa nga pagpangalaga, diri sa biyernes nga presentation sa inyo pala tuntunan Action Hotline. Ginoptan kita sa technical side ni Action Nelmar Madera. Back up ta si Action Dorel Cabato, ka Action JM Baikin. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.